Sa Good Vibes, isa ka kilala nga German footwear brand ang nagbukas ang ila ikaduha nga branch sa bag-o nga retail concept sa Pilipinas, diri sa Bacolod City. Ini sa tunga sa nagapadayon nga pandemic. May report si Romeo Subaldo. Kadungan sa paghalog sa restriction sa mga mall, formal nga ginlunsar kay ilasang aga ang Birkenstock nga outlet sa SM City, Bacolod. Kung sa tuanay, ang ini nga German footwear brand ang makita nga ginabaligya sa mga stores kaupod sa iban nga mga brand, subong may kaugalingon na ini nga store para lang gid sa iya nga brand. Suno kay Hazel Ditching, ang area sales head sa primary group of companies nga amo naga-retail sa Birkenstock, sa piyak sa pandemic, mayara sa gihapon sang dako nga market para sa sini nga brand sa Bacolod. Amukon nga may negosyante nga nangisog nga magbukas sa syudad. Because we are very confident that Bacoleños will embrace the brand, and when we opened the Lucky Chinatown branch, a lot of people have been messaging the page like to open in Visayas, and there we go. Sa bilog ng Pilipinas, ining ikaduha nga branch nga may bag-o nga retail concept. Ang una, ang inbuksan man sa panahon sa pandemic sa Mega World Lucky Chinatown Mall sa Metro Manila. Dugang pa niya, kilala ang ining brand bilang environment-friendly, bangod ang core materials ang himo sa cork, leather, kag jute. The very important materials is cork. It is actually from a tree. It's being harvested from time to time without hurting the tree. Tuig 1774, nagsugod ang paghimo sang footwear sang Birkenstock nga brand kag padayon ini nga ginakilala bilang isa sa mga leading brand sa kalibutan. Gani suno sa kay Ditching, hindi malikawan nga pilit ini nga ginasunod. Isa ini sa mga rason kung nga amay gitukod nga branch sa Bacolod para direkta nga makabakal ang consumer sang brand sang original nga footwear. Kag isa pa gid sa mga rason para mas madamo pagid pilian ang mga manugbakal. Since Birkenstock has already a freestanding store here in Bacolod, styles are no longer limited. We have a lot of styles to choose from. We have a lot of collections. We have the classic, we have the EVA, and we also have the kids. Kaina, may pila ka mga kilala nga mga personalidad nga natagaan sang higayon nga makapili sang ilan na luyagan nga style. I've always liked Birkenstock because of its durability. You can wear anything with it. I'm like a type of person who's laid back. I just want to wear a shirt and my pants and then just the most comfy footwear. I love Birkenstock products because they're simply comfortable and they're also super stylish at the same time. Yar ini nahamtang sa ground floor sang SM City Bacolod sa tabok lang sang entrance sang department store.